Hugot nga ginkondenar ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas anangin pahayag ni Rep Suntay may kangtaran sa aktres nga si Ana Curtis na tabo nga deliberasyon sa House Committee on Justice and Impeachment Complaints batok kay Vice President Sara Duterte. Madumduman nga sa amo nga hiring ginpakigbay ni Suntay nga nakitaan sini sa isa ka mall si Ann kag bangod sa tuman nga katahom nakabatsa gini sang desire suno saya kag na-imagine na lamang niya kung anong niya himuon sa among aktres. Sa interview sa Bombo Radio kay Joy Vantilaga Gorsal ang spokesperson ni Mayor Treñas iya ginpahayag nga bilang isa ka babae kag bilang alkalde sang Iloilo City nagapati si Mayor Raisa nga hindi pwede nga maghipos lang sa mga pahayag bangod isa ini ka unacceptable nga pahayag kag wala ini isang lugar sa bisan ano nga public discourse. Dugang pasining ang karatinaga sa isa ka public official mayara gid sang bugat sa anuman nga tion bisan pa hambalon nga isa lamang ini ka imahinasyon. Nagpangabay marang alkalde nga respetuhon ang tanan nga kababainhan sa bisan din nga lugar kag bisan ano nga tion. And that statements are unacceptable kag wala ini sang lugar sa public discourse, especially nga ti halin sa isa ka sitting member of Congress, no? Kag luyag man i-emphasize ang aton nga alkalde nga kung isa ka public official, ang imo nga mga statement may ara gid na weight or kabugaton, no? Our appeal is that let us respect, no, women at all times. Kag we also urge Congressman Suntay to issue a sincere apology